Abyan mayo nga adlaw dira sa imo kag welcome gid sa sining aton palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton programa ginapatuloy naton sa aton mga kabiyanan nga nagapamati kag nagatanaw diri sa aton Facebook Live kag bisan pa sa mga nagapamati sini dira sa mga estasyonan sang radyo sa Hinubaan, Sipalay, Kawayan, Ilog, Cabancalan City kag bisan sa diin nga malambot sa mga signal sa sining mga radio stations. Low-powered FM radio stations. Pagsalamat sa aton mga kaupdanan nga mga pastor nga naga-replay sa sining aton mga segments diri sa Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ang aton ginatun-an kag ginapamalandungan abyan amo ang sulat nga ginsulat ni Apostol Pablo sa mga Kristiyanon dito sa Corinto. Aton natun-an nahibaluan nga may apat gid man si Apostol Pablo ka mga sulat, ang duha sini wala ma-preserve. Ang una niya nga sulat kag ang ikatatlo niya nga sulat. Ang ikadua niya nga sulat, amo ina ang 1 Corinthians. Ang ikaapat niya nga sulat, amo ina ang na-preserve inatawag naton 2 Corinthians. Kag amo ini ang atong ginatun-an, may kung kaisa, duha, tatlo ka mga bersikulo, kag kung kaisa mataas man, depende sa aton nga pagkuha sang mga leksyon, pagtulunan, kag prinsipyo, nga mahimo nga gabayan, giya sa aton pagpangabuhi kag pag-alagad dira sa Dios. Diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 2, 3 kag 4 aton mabasa ang ining mga dinalan. Ang bugay sa inyo kag pagidait nga gikan sa Dios nga aton Amay kag kay Ginoong Hesukristo. Dayawon ang Dios kagamay sang aton Ginoong Hesukristo, ang Amay sa mga kaluoy kag ang Dios sang tanan nga paglipay. Nga nagalipay sa aton sa tanan naton nga kapipitan agod nga makalipay kita sa ila nga yara sa bisan anong kapipitan. Paagi sa paglipay nga ginlipay sang Dios sa aton. Kabayang Ginoo magapakamayo sa sining mga dinalan sang balaan kasulatan nga aton ginbasa. Abyan ang isa ka alagad sang Dios kag bisan pa ang miyembro sa panimalay sang Dios. Ini sila sugata sa mga pag-antos, sa mga kalisdanan, kabudlayan, kag kapipitan sa ilang pagpangabuhi. Ginatugot ini sang Dios nga maeksperiensyan sang mga Kristohanon, alagad man siya sang Dios o kon miyembro sa isa ka lokal nga iglesia. Nga sila man makasugata sa mga kapipitan, agud nga ila maeksperiensyan ang paglipay o comfort nga halin sa Dios. Pinaagi sina kung may mga kilala, abyan, kag suod sila nga mga himata, nga maka-eksperyensya sang mga pag-antos, kalisdanan, kag kabudlayan sa ilang kabuhi. Ang amo nga Kristohanon makasugid, makahatag sang laygay, pagpalig-on, pag-inspire sa iya, nga magpadayon, kag hindi mag-backslide o kung mag-untat sa pagpangabuhi kag pag-alagad para sa kamiyahan sang Dios. Kay sa pagkamatuod, hindi naton mahatag ang wala sa aton. Hindi naton mapaambit ang wala naton na eksperyensyan. Paano nimo mapahalipay ang mga nagaalantos, nagasugata sa mga kabudlayan kag kapipitan sa ilang kabuhi? Nga ikaw mismo wala man gani naka-eksperyensya sina.
So kita may ginatawag nga katungdanan, responsibility, obligation, and also privilege and opportunity for us to give our counsel, our advice, our comment, positive comment sa ilang pagsugata sa mga kalisdanan kag katipitan. Ining mga alagad sa Ginoo, Kristohanon nga miyembro, nagabulig sa iban nga magpadayon sila sa ila pangabuhi, sa ila commitment dira sa Dios. Nagahambal sila sa mga pulong nga naga-support kag naga-inspire, naga-encourage, nagapaligon. Kag sila may ihibaluman sa pagtan-aw kung ano ang ila espirituhanon nga kahimtang kag pagkahamtong dira sa Ginoo. Hindi agod nga sila maghukom, kundi agod nga sila makahatag sang dugang nga paglaygay, pagpaligon, pagdasig, pag-encourage o pag-inspire sa ila. Maghatag sila sa mga laygay nga maalamon kag maghatag ini sang husto nga direksyon o kung kaladtuan sa ila pagpanaw, paglakat sa ila espirituhanon nga pagkabuhi. Ang ila mga pulong nga naghatag sang warning o caution, makahatag ini sang bulig sa ila. Mga pulong nga nagasabdong, mga pulong nga nagatulid sa pagpangabuhi sa mga Kristohanon. Kag ining mga Kristohanon, alagad man sang Dios o kon simple nga miyembro sang isa ka lokal nga iglesia, no? Magabulig pinaagi sa paghatag o kon pagpaambit sang ginatawag tangible resources, kaangay sang kwarta o kon ano nga material nga bagay agod nga makabulig ini sa isa ka tawo nga nagakinahanglan, nagakalisod, nagasugata sa mga kabudlayan kag kapipitan sa iya nga pagpangabuhi. Kag ang tao nga encourager, siya magahatag sang iya paghangop, siya magabaton kung sino kag ano siya nga say sang Kristohanon. Siya maka-accept kag siya man makatolerate kaysa pagkamatuod kita gintolerate man sang Dios sa aton pagkatingkuyan, pagkatigas ang aton mga tagipusoon, pagka hindi matutong o kung hindi matinumanon sa Dios. Kag ang isa ka tao nga naga-encourage, isa ini ka tao nga magahatag sang paagi, laygay kung paano i-aplikar ang leksyon, ang prinsipyo, ang guideline nga nakuha o kung napupo niya sa iya nga pagtuon sang balaan kasulatan. Sa pagkamatod, ang isa ka Kristohanon nga may kabugat, may weight, may authority, ang iya pagtudlo, ang iya paglaygay, ang iya nga pagtulid, isa ka Kristohanon nga naka-experiensya man sa mga kabudlayan, sa mga kalisod, sa mga problema sa espirituhanon nga pagpangabuhi. Sa pagkamatod, hindi kita makahatag sa iban sang wala naton nabaton o kung naangkon. Hindi naton matudluan ang iban kung paano magkabuhi kung wala kita mismo nakakabuhi sa sinang gusto naton igakabuhi sa iban nga mga Kristohanon. We cannot share what we have not received. We cannot share what we have not experienced. Busa, abyan, kinahanglan dapat kag angay nga magalakat kita upod sa aton Ginoo
agod nga mangin modelo, ehemplo, kag maayo kita nga manunudlo, kay indi lamang kita managers, but we are also motivators. Nagamotivate kita sa aton utod sa Ginoo nga magkabuhi nga butanan, matarong, kag Diyos nun. Amay nga balaan, salamat gid sa imo balaan nga pulong, nagahatag ini sa amon sang mga pagsabdong, mga paglaygay, mga pagtudlo, kag ini nagahana sa amon sa pagkabuhi nga matarong, butanan, kag Diyos nun sa sininga kalibutan. Tudloy kami nga may gugmaon sa imo pulong, sa imo bulhaton, kag sa kaupod namon nga mga Kristohanon. Kabay pakuntani nga imo kami tagaan sang kusog nga amon masugata kag madaog ang mga tentasyon, mga pagsulay sa kabuhi, mga eksperyensya nga mabudlay, pero tungod sa imo nga bugay, kaluoy, kag bulig, kami makadaog sini nga tanan. Kag sa ang resulta mo nga kami mahimo nga hamtong malig-on sa amon nga espirituhanon nga pagpangabuhi. Salamat sini nga mga inagihan kag eksperyensya. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, kabay pa. Abyan salamat gid sa imo nga pagpamati kag pagsunod sa sining aton programa karon. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ang akon nga pagpangamusta kay Pastor Ebenezer Bautista. Kamusta, Pastor? May God bless us all. Thank you.